Sa number 5, Animal Welfare Group magapasaka sang reklamo kontra sa isa ka security guard nga naglampos sa isa ka layaw nga ido sagwa sang isa ka eskwelahan. Sunod sa kay Ay Gamboa, Vice President sa Community Animal Rescue Efforts sa CONCARE, nasaksiyan kag gitinguan pa sa mga estudyante sa universidad nga punggan ang paghanos sang baston sang security guard sa ido ugaling wala ini naguntat hasta nga wala na nagagiyo ang layaw nga ido. Para rin panginausisa sang Animal Welfare Group ang insidente, agud nga mapasakaan sang kaso angot sa Animal Cruelty Act ang gwardya. Sunod kay Roderick Samonte, Director for Internationalization and External Relations ng Carlos Hirado Memorial State University, wala nila ginatolerate ang amo nga sahi sa pagpanakit sa hinuptanan ilabi na sa eskwelahan. Amo nga padayon nila nga ginausisa ang insidente kag natalana sila nga maghatag sang pahayag sa natabo. Nangabay man ang pamunuan sa publiko nga ipaiway anay ang pag-judge sa security guard nga ginatudlo responsable sa natabo nga insidente. Nasugilano naman sang care upod sa grupo nga Inspired ang gwardya nga nagsiling nga ginpangapinan niya lamang ang iya kaugalingon sang gintuyo siya nga atakiyon sang ido nga nagsulod sa campus. So ginatutukan namon ini subong, kaga-coordinate kami sa Bacolod City LGU to take action on this and investigate on this matter. Kagapanawagan kami sa kung sino man nga nakakita kag nakakuha sa video, palihog isend sa Community Animal Rescue Efforts ang video para matagaan namon sa hustisya kag legal actions ang ini nga insidente.